Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters, balita nasyonal kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Upod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga mga ka-aksyon diri sa syudad sang Bacolod, sa Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas kag Pilipinas. Maayong aga and happy Sunday everyone. Welcome sa programa Action Reports Sunday Edition. Sa gihapon ng iyo alagad Action Dorel Cabato. Kamusta kamudra mga ka-aksyon? Kamusta ang inyo subong adlaw sang Domingo? Matugnaw nga kaagahon subong kay nag-ulan, no? Sa pila ka bakin, ambot lang sa ibang lugar sa Negros Occidental, pero diri sa Bacolod naka-eksperyensya iya sa pag-ulan. So, ang dalanon naton subong medyo danlog, gani sa mga magabiyahe, extra careful lang, mga ka-aksyon, hinay-hinay lang. Importante, sigurado kag makalambot sa inyo kaladtuan, okay? So, good morning na sa tanan nga nagapangape na dra subong sa ilang mga puluyan. Nagadigamo na kung may laktan o kung may party subong sa ilang balay o kung di man sila mag-celebrate. So, enjoy and sa gihapon aton panumdum maghalong, no? So, sige, good morning sa inyo dra tanan kag sa subong sa mga nagapaninlo na sila mga pulian dra, nagapanilhig sila og saran sa mga nagapamati sa Action Radio Bacolod, maayong aga. Kag sa tanan nga panilhig naman sa madalanon, no? Subong adlaw kay tekay na paglabay ta wala pa sa may gapang ninlo kasi syempre gina-consider ta man nga nag-ulan, so amo na medyo ginano-anay nilaan. Although wala naman kaina nag-ulan, no, pag labay ta sa madalanon, pero syempre wasi tugnawan paguro bala. So kinanglan ta man ina i-consider mga ka-action. Okay? So kamusta ka mo kay medyo lawi ginisubong nga weekend, especially ang kahapon holiday, di ba? May nag-celebrate sa Eid al-Adha ang ato yang mga Muslim brothers and sisters. So, gindeclare ina nga holiday. Ang ato of course, presidente nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, kamusta mga ka-aksyon? Kanami lang, no, kay in fairness makita ta ang pila ka mga development sa syudad sang Bacolod, ang drabla sa may Gatuslao Street bala sa Central Market, kabay madumduman yung mga ka-aksyon nga ginbisita ato ni Bacolod Mayor Albe Benitez nga grabe ang basura sa Central Market or kondra sa may Gatuslao Street. So pagka the next day, sang June 25 makita itong grabe ang basura, kag mismo makita man sa aton alkalde. Pero sang July 8 no nag-release sang picture nga fairness na tinloan na. So kabay pa nga magpadayon ina mga ka-aksyon. Kaga sa aton man mga vendors dala mangin responsable man ta para sa gyapon ang aton palibot matinlo. Pag isa man sa mga rason mga ka-aksyon balo ka sa mga pagbaha, kabalo nagkikita tanan sa mga pagbaha amo ang pagsupon sang mga basura bala nga wala bala ginahaboy properly, so mo na nagasupon tendency hindi maka-flow sang maayo ang tubig rason man sang pila ka mga pagbaha. De subong sa Bacolod, no, bisan gamay lang pag-ulan nga dali lang bala pero baskog ang pila ka mga lugar subong grabe ng pagbaha. Dumduman nyo to sang nagligad nga mga inadlaw dra sa may Bacolod City Public Plaza. Poperte nga pagbaha dra mga ka-aksyon, no? So hindi man sa mga nagligan nga pag-ulan do hindi man amo na ka dalom gida ang pagbaha, pero sa nagligad yung adlaw asus ang mga salakyan do lapit na lang malabot ang ilang katunga pa char. Hindi magida pero amo na
taas na bala mga ka-aksyon ang tubig. Ang mga responsable lang ta sa tagsa naton ka mga area dira. Bisan sa inyo mga pulian ang dira, ang proper nga paghabuhi sang basura, mas nami gani i-practice tani ang biodegradable and non-biodegradable or ang mga madunot kag hindi madunot nga mga basura mga ka-aksyon. Kaya mas mayo man kay ang mga madunot nga basura magamit na pa na bilang do fertilizer or compost na tawag para sa aton yung mga tanom nan tambok pa naton mga tanom mas mayo gid nga may nga may proper disposal sa aton yung mga garbage. Hindi taman pagpabudlayan ang aton nga mga ga-collect balas ang basura. Di ba may ginay ordinance nga dapat mag-collect basura gina-separate ang madunot kag hindi madunot or biodegradable kag non-biodegradable nga mga basura. So amo na tani kabay pa nga mapatuman na strictly bala ina balang hindi pagkolektahon ng basura mo kung wala iya naka separate kasi iba nga mga lugar mo na yung mga action yung mga so hindi man na sila nga budlay ta na sundon kaya mag-separate ka man lang na bilang man na pag-separate man sang hindi madunot kag madunot nga mabasura man bilang bulig man sa aton nga Mother Earth sa aton nga environment na. So sige, alas 5:07 Action Radio Philippine Standard Time. So subong adlaw mga ka-aksyon, pila ka mga balita lokal, nasyonal, international kung may ko subong. So ang masubo nga balita sa nagligan nga adlaw sa international ining pagluthang bala kay Japan, former Japan Prime Minister Shinzo Abe, samtang naga-deliver siya sang speech dira sa may Nara City sa may Japan. So masubo nga balita. Fairness kay wala man naglaom mga tao mo kay sa Japan ya stricto tiya when it comes to to acquire bala sang armas kung gusto mo magkuha sa armas hindi tiya basta-basta magkuha. So ang iya to ginhimo mga kaksyon ang gingamit niya pagtiro to kay Prime Minister Shinzo Abe amo ang sulpak bala or homemade nga shotgun na nimo siya lang to I don't know kung siya lang ba naghimo or whatever. Amo to wala maglaom ang mga security guard man siguro ni former Japan Prime Minister Shinzo Abe, So katulad siya sa likod mong makita pa sa mga video, mga ka-aksyon, nga samta naga-deliver sang speech ining si Prime Minister or former Prime Minister Shinzo Abe. Ato siya sa likod do wala lang bala. So samtang 1 minute pa lang nga nagahambal o naga-deliver sang speech niya si Prime Minister Shinzo Abe dito na niya ginlotang mabatian ang duha ka paglupok so igo siya sa heart kag sa liog mga ka-aksyon. So rekta gid collapse ginda ingagaw pa dala sa ospital igaling way na ma-revive sa mga doktor gintinguan sa mga doktor for 4 hours i-revive ang sining si Abe pero wala gid mga ka-aksyon nagtaliwan. Pakasubo sa parts ng especially sa mga Japanese bala nga of course dako man ang na-contribute ni former Prime Minister Shinzo Abe sa sa history sang Japan. So grabe mga ka-aksyon kasubo nga balita. Kag of course for sure apektado man diri ang aton nga former Philippine President Rodrigo Duterte kay abyan niya maining siya mong si Shinzo Abe close friend gid ini kag ini ang first nga highest official nga nag-visit diri sa pungsod Pilipinas during sang iyang term, isa sa mga highest official. Pero si Shinzo Abe pinasahi pag naglakat pagid siya sa balay mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Mabla kasubo sa apartment sa aton nga former president or anay Presidente Duterte. So amo na grabe subo nga balita. So nagapalabuot man kita sa aton nga kasubo dra sa aton nga mga kauturan man nga Japanese mga ka-aksyon. So sige, last 5:09 Action Radio Philippine Standard Time. Kag para na sa headlines sa aton nga mga action reporters sa una akunta kay Bacolod City Police Office. Action Eric Magbanwa, dalan nga nagapalibot sa Central Market, amat-amat ginatinluan sa Police Station 1, mga vendors nga nagabaligya kaga sa lakyan nga nagaparking, nagasakop sa dalan ginadilian. Sa ato naman nga mga out-of-town reporters, kay Action Roger Gutib, Attorney Junjun Hinito, kada City Comelec Officer, nagpahayag, maayo ang turnout sang voter registration sa una nga semana. Kay Action VJ Apasible, supply sang manok sa Banwa sang La Castellana, bastante suno sa ila iya nga municipal agriculturist.
Okay, so sige, ina nga mga detalye karon mga ka-aksyon, hibaloon ta na sa hindi gid lang madugay. Kag diri kita nay sa aton nga lakat sang panahon balaga, anta lang kamo sang sitwasyon subong sa lakat sa aton panahon. Kay suno sa ginpagwa nga weather forecast sang Pag-asa mga ka-aksyon. Last stress kaina sa nga kaagahon ang low pressure area o kon LPA ang nakit-an sa 685 kilometros na aminhan na sidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte o kon 690 kilometros na sidlangan sang Virac, Catanduanes. Ang southwest monsoon ang nagaapekto subong sa nakatundan nga bahin iya sang pungsod Pilipinas. Diri sa Western Visayas, kalakip na of course, ang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mangin ang aton weather condition karon ni adlaw mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod ina mga ka-aksyon sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. So ginapahanumdum sang Pag-asa ang posible nga flash floods o kon landslide during sang mga mabaskog nga pag-ulan. So extra careful gid kita mga ka-aksyon, especially ang mga magabiyahe subong bala pakadto sa mga nabukid nga lugar, pakadto sa Don Salvador Benedicto, San Carlos, or din man da nga mga Calatrava. Extra careful mga ka-aksyon. Kay sa nagligad tong mga inadlaw, may nagluntad nga flash flood sa DSB, may lang, or Don Salvador Benedicto, may lang kay wala man sang may na-report nga nahalitan. So extra careful. Okay? So ang aton nga temperatura subong adlaw yara sa 26.2 degrees Celsius, tubtub sa 33.6 degrees Celsius. Ang adlaw magabutlak las 5:33 subong nga aga kag magatunod karon las 6:30 sang gabi. Okay, kagabantayan man naton mga ka-aksyon ang report sa aton iyang constitutional report sa aton nga patrol karon with action Zil Minardo subong kaupod ta siya. So karon sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon hibaloon ta. Gikan direkta mismo kay action Zil Minardo. Sige, for now mga ka-aksyon, mapause kita na for some commercial breaks. Kag sa aton mga pagbalik, pila ka mga lokal nga mga balita aton pagaistoryahan. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG sa isa ka business establishment. Las 5:18 Action Radio Philippine Standard Time kag sa gihapon programa Action Reports Sunday edition ng Ilagad Action Dorel Cabato. Kag sa sili kagaynan maka-action aton na i-check aton patrol sa action Zil Minardo sa kamusta ang palibot sa syudad sang Bacolod sa iya nga paglibot-libot subong adlaw. So i-check ta siya. Action Zil, maayong aga. Action Dorel, good morning. Yes, Baka good tugnaw sa morning. Katugnaw. Katugnaw subong. Oo, tugnaw. Okay, daw kagabi doon nagulan, no? Actually, lang ko kabatsyag, pero sang aga, nakita ko na nga kabasa sang dalan, hindi maguro, posible maguro, hindi nga wala nag-ulan, pero basa ang dalan, di ba? Oo, so, sa nagulan mayamon, kagabi. Nagwaga ni namon ga basa-basa ginandalan gid na danaw. Ay, ganda raw Dapat danaw. namon daw todo. Oo, pero wala ko yung kabatsa nga todo ang ulan. Kay nami imo tulog. Okay, day Oo. off mo. Pariyota day off tagli kagapon. Oo, nakakaway gid. So kay ganda daw danaw da sa inyo, hindi ka gid magano action zeal, hindi ka gid mag-lusong da kay basi bala ma leptospirosis, palayo lang. Oo. Kay kabudlay daan subong sang mga maglusong-lusong ka sa pagbaha action zeal. Ay basi may nag-ihi da ang friendship ta. So amo na magbalatian ta, especially kung may may pila sa TL, agoy amo nang sudlon da sang mga bakterya. So amo na. Okay? Te, kamusta ang paglibot mo sa syudad? Gapangita kami di Bingkaw. Napangita mo Di Bingkaw. Basi natugnawan pang mga pamingka. Mingka. Aga pa action Dorel, damo may gapanilhig na sa may
City ako na sa may Bacolod City Public Plaza. Sila ni Manang. Nalabyan mo da ano? volunteer. Nalabyan mo da Action Zil ang Gatoslaw Street or ang Central Market. Kaya di ba doon matinlo na to after sang pag-visit ni Mayor Albi sa nagliga niya adlaw pagka the next day doon naghawa na dayon no? So kamusta nakalabay ka? Ang Central Market. Oo, kay naglibot kami dani sa may katedral Ari ginang galigya din karyo. Ara nakita mo na. Oo. Nakita mo na sila so baklan mo na sila. Ang balol mo Chay, ang init-init gid chay kay katugnaw subong. Kabudlay mo na nga ang imo kaunon karon do paribla kabugnaw sa simod sang kuring. Yan ne. So init-init dapat. Ano tali lang istoryahon, tali blang sila. Storya habla kay para basit pa man na. Yan si tita ano dahil naman dito sa Mariano. Istorya gini mo. Unahan ta dongan dapat. Oo, dapat gid lang. Tadi dongan na pastar pamanay. Pastar mayo kay para mayo. Kay dirigali action dore na sa may Atuba Katedral may mga nagabaligya man di bulak kasi nga maobserbaran. No kaga makitaan kay medyo masanag-sanag naman ang ang kalangitan do wala naman gid shadow sang galom sinari si nanay do kapamilyar gid wala pero may kay nanay. Good morning. Bye. Kamusta nga tandi nga baligyan na isang bingkanay? Ang manggihapon Ay misa sa bang nay? Ui. Alas ano nga gusto? Alasay. Oo. Nakabenta ka na, Nay? Wala pa. Wala pa binamano. Wala pa binamano. Ikaw binamano, Action Zil. Oo. Nay, magluto ka din ka. Mga pilaman ka, kaminuto. Mga 15 minutes. 10 minutes. Kada domingo ka gana na kayo? Oo. Sa pangalan, tagani na? Serela. Si Nanay Serena. Tagalinin ka, Nay? Barangay 14. Taga-barangay 14. May mga kabataan ka, Nay? Oo. Sila ka nakatuig. Nagabaligya din ka, Nay? Ay, Diyos kita. Mga 30 kami. 30 years Uy, natin Grabe, no? Oo, bongga. Amo na yung nagapa eskwela sa bata ni nanay. Tapos sila Tapos na, oo, may mga bana, nag-action dore. Tinami naman galing sa pagbaligya sa nibala bingka action dore. No, nakapatapos sa nanay sa iya sila nga mga kabataan man. So, subong nagalunda na si nanay sa iyang bingka. Ano ni mo, nanay? Bugas? Oo, bugas. Namigin man ang bugas sa kundoren. Sa babaw, may margarine kag, may lubi, may margarine kag, may kalamay. Nami tabing kamanay. Uy, sila may balay. Pa-reserve na daan kay nanay. Nagpilang isa ka na gani, Nay? 5 man gyapon. 5 man gyapon. Na wala sila yung nagpataas sa sundorel. Kan nagsaka na yung mga balaklo, no? Ang kalamay kung sana niya, pwede lang yapon ang presyuhanay ni nanay. Kagamumang yapon kadagpo ang bingka din nila. So, tindira sa mga tuba, sa nasambit ko kaginak sundorel, nagani sila, Nay, thank you, Venezuela. Oo, may nagamaligya sa yapon, dirak sundorel sa mga bulak. Sari si tatay ko paninlo. Ba naman sila mga volunteer diriya ni Mayor Albi. Action Dorel, halin agina dito sa may dalan sang sango, buno sa may Araneta, bala street going diri makitanta sa may downtown area, tinlo-tinlo katama ang mga dalan kag kasubong man ini ang Bacolod City Public Plaza, no? So, aga wala kami makitaan nga nagapinito. Di ba na nga mga sagbot sini. Pero checkeron ta dito sa may dalan Gatoslaw Action Dorel kung action. Action radio. Yeah, so, checkeron ta ang dalan Gatoslaw man Action Dorel kung kamusta ang sitwasyon na dito. Yeah, so mas maigi di Action Zil, di ba? Kanami kung katinlo sang palibot mo, no? Kado matcha mo, wala doon ginhawa, kagaya sang fresh nga air. Oo, gani. Eh kung puro basura, daan doon huot sa dughan mo. Kung puro basura na mga pamisaron, siniduga, gamuman. Oo, subong aga si Lorel, no? Ang mga kauturan pa, nag-walking na, may nag-jogging, sa may ang plaza na may nag-bike na ganin. Ang simana, nag-bike. Kung hindi na, simana, kay dadlog, garang dalan, no? Pero may mga helmet man sila kagapad sa mga nag-bike-bike. So, sa may diri sa may Bacolod City Public Plaza,
Nga mga kauturan naton diri nga may mga gagmay mga stall nagabukas naman yung mga baligyan diri sa mga kapihan malaksyon dore nga kumatagadlaw do nagadamo naman diri sila gani nga nagabulubulugya kaya nga advice ni sa ila ang ilang basura ibutang man gid nila sa lugar konti puno nila kaga mismo sila kaugalingon ng disiplina na lang yung aking dorel, no? Correct. Kaya kalaway man, kalaway man nga kung diin nila ni mawigit ang masura, daraan na lang, no? So, dapat disiplina gid sa kaugalingon. Kaya, hindi na pag-isaligman na sa iba na siniya ang ilang basura nga ilaktakon pa daraan na kaya nagadamo na sila. So, diri kita sa may dalan Gatuslaw, amunod na yung sambit ko kagilang, biska na diin ka nga kanto, diri sa mga may makitaan, nga nagapaninhin. Tinlo action dorel. Kung makita natin subong, no? Dari yung area. Kung gabi siya nga nagiligad, so yung kumparata sa mga June sa action day, no? Ang before and after to, no? Mga June 28, no? Kagat 25. June 25. I-compare mo sa July 5, action dorel. Subong sa dari na ginandang nga area, kahit yung mga, digin clear, no, nagpatigayan sa clearing operations ang police station 1 sa sinalikdan diri nga area. Kaya anong mga nagabaligya isda balang ari nagdidi sila sa may dalan dampe no sa do nakagutok with action dorel sagin pa higadigad ini sila no. Samtang apang no ginahangalat man sinisa nga police station 1 ang assistant sang sa bahin na siniya sa city legal office kung aragid man niya pipila action dorel niya hindi sila magapalamati, no? Nga nagabalik man Japon sa ilang pwesto. Pero so far, action dorel, kung makitaan sa ni, ang sa bahin, adri, no? Sa nga dalang Gatuslaw, kagang area, no? Sa nga central market, tinlo katama, subong nga aga, no? So, yes, amo na mayo, action zil. Oo. Yes, kasi, oo. So, lami lang gani action dorel, kaya do katawhay ba lang sa mata, no? Titawhay man sa paminsaron. Kamtangan, iba niya mga areas pag dili sa may syudad sa Bacolod no dira sa may dalan Araneta patubang Metrodome ti ang construction sinisa nga dalan nagapadayon sa gihapon kasubong man dira sa may shopping kag Villamonte Akindorel so amat-amat lang no sa maganami ni ang dalanon nga mga guba-guba na action dorel so hinay naman sa atong nga mga kauturan gid nga nagabiyahe sa subong aga action dorel sa may nagapinangapi nagani subong aga diri sa may sa may central market man action dorel no mga nagapaninla man ang iban sila ang iban na ride siguro sila dahil mga rides sa naol ga ride sila action dorel no mga kauturan naton dira sa may Don Salvador Benedicto so far action dorel at this time, no, sa pag-obserbar natin sa siyudad sang Bacolod, malinong, matinlo, no, kagamatawhay. Action Dorel, observation report, yan wikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid niya salamat action ni Zil Menado rektadra sa patrol sa paghatagman sa sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod nga at least wala ma-picture out man sang pila naton nga maka-action nga nagastay lang subong sila mapuloy-an kaga nagapakalinong kay te maulanon medyo matugnaw so enjoy lang sa ilang pagpangape or tea or ano tawag sini salabat or ano man daw bugtaw sa inyong katawang lupa or makapa warm sa inyong body no kay importante gid na sa kaagahon man kapag pagpreparar man sa pag-umpisa sang sininga adlaw okay so sige so sa pila naton ka mga balita lokal mga ka-aksyon diri bala sa Negros Occidental or probinsya sang Negros Occidental kay ginpahayag diri iya sang Provincial Health Officer nga si Dr. Ernel Tumembang nga manageable kuno sa gihapon para sa mga local government units ang kaso sa COVID-19 bisan pa nga manubo ang output sang vaccination drive sa Negros Occidental. So suno kay Tumimbang kalabanan sa mga nagapositibo sa COVID-19 ang wala na gina-admit sa hospital bawod ginakabig na lamang ini sila nga mga mild cases kaga suno pa sa doktor nga may pagsaka gid man sang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental apang double digit lamang kag
sa update sang Provincial Incident Management Team sang Hulyo 8, 2022, ang Negros Occidental ang may 28 ka mga COVID active cases sa diin 7 ang bag-o nga nadugang. So ari gamay ini mga ka-aksyon nga kaso unlike sa mga nagliligad nga mga binulan nga tag sobra ga 160, 170. So 'di ba? So nakita nyo mga ka-aksyon ang benepisyo sang bakuna nga ginahatag sa aton. So subong medyo halog na gid ang ano ni ang pila ka mga pulisa bala kay pwede nakagwa ya mo ang bisan ano nga edad, no? So diri naman niya sa Bacolod, aminado man si Dr. Ana Maria Arni Pornan nga mo naman ang head ng CDRMO diri sa syudad nga ginapaabot na ginila ang posible pagtaas ng kaso ng COVID-19 kaangay sa naeksperyensyahan sa pila ka mga lugar diri man sa pungsod da Pilipinas. Kay suno kay Pornan ini nga sitwasyon hindi gid man malikawan bangod ti amo to na siling ko na nga ginhalugan ang pila ka mga restrictions so hindi na makontrol ang pagwa sang tawo, pagwa sulod sang tawo sa ilang mga puloy-an. Diri sa Bacolod, apisar nga 12 ka makasong na record sang syudad sa nagligad niya adlaw, ang tanan ng mga individual nga nagpositibo ang lunsa asymptomatic. Tiyan mo lang mayo da mga ka-aksyon. Kay asymptomatic sila, ginpaidalom na lamang sa home quarantine. Okay? Bungod sini, tinag-apilar si Pornan sa publiko nga hindi man maghatag sang kumpiyansa akag sa gihapon, padayunon lamang pagsunod sang safety and health protocol nga ginapatuman sa mga opisyales kag ahensya sang gobyerno. Labi na subong mga ka-aksyon no, nga ginaplano na nga ang pagbalik sang face-to-face classes wala mga ka-aksyon. So, dapat magpabakuna na gid man kita no. Although wala man ginapilit pero dako ang benepisyo nga mahatag sini sa aton kay kita mo may mga positibo sa COVID pero mild cases or asymptomatic. So wala na bala nakabatsyag sang severe nga or malala nga kondisyon. Si President Marcos gani nagpagwa sang iya statement kay nagpositibo siya sa COVID-19. So subong naka-isolate ang aton presidente kag siling niya di siya na of course makasugilanon sa mga tao kay para hindi man layo man sa nga maglatunay bala. So amo na naka-quarantine anay subong ang aton presidente kag siling niya sa iya tong statement nga ginpagwa nga kaupod kay Education Secretary and Vice President Sara Duterte, gina-push nila nga ma-start ang klase by August or September, no? Kag tarang nga may estudyante ang gina-encourage nga dapat vaccinated gid mga ka-aksyon para at least bala kung magsugod gid man ang klase, tuloy-tuloy na bala mga ka-aksyon ang pag-umpisa sining face-to-face classes. So galing may pila ka mga sektor sa mga manunudlo nga naga-push sila nga pwede kung ma-start ang klase mga mid-September or October na kinanglan man nila sang maka-action mong sang pagpanghanda or full force nga pagpanghanda kasi syempre magsiling ka face to face balik ng mga estudyante kag hindi niya siling nga face to face nga pare sa una nga kung magklase okay niya subong niya damo pa sa i-consider nga mga health protocols sa mga pagpatuman sang social distancing, magsuksok sang face mask kag of course mag-sanitize. No? Amo na mga maka-action. So, damo pa i-consider nga mga bagay sa pagpatuman sining full-blown sang face-to-face classes. So, kabay pa, let's cooperate everyone. Idugang tama na sa aton pangamuyo nga ang ginaplano sang gobyerno nga pagbalik sang face-to-face classes ang mangin successful, madinalagon maka-action, kag hindi ini mangin cause sang posible pa nga damo sang kaso pagid sa pungsod Pilipinas. Kaya actually iban yung mga pungsod yaga umpisa na sini pati gapatuman sila sang mga mga pila ka mga protocol nila. Kay budlay diri daan sa aton sa Pilipinas ya once magsaka ning damo rig bla nga kaso do paribla sang nagtabo sa mga nagligad to bala nga pag search bala sang pila ka mga kaso. So, kasubo ito sa parts sang especially mga nadulaan sa trabaho man. Kaya syempre, kinanglan mag-close sang mga establishments kay tungod nga,
hindi na masarangan kay grabing apekto sang pandemya. So amo na bala mga ka-aksyon, at least once magbalik iya ang face-to-face or full-blown sang face-to-face classes, at least madamo nga mga negosyo man, especially ang mga lapit sa school bla, mga eskwelahan, mabuhi man liwat ang ilang nga mga negosyo mga ka-aksyon. Kag of course hire man sila sang mga empleyado o kung ano padra. So damo ang makabenepisyo man sa pagbalik sining face-to-face classes. Okay? So, sige. Kag, of course, diri bala mga ka-aksyon sa pahayag diri bala ni Secretary or DSWD Secretary Tulfo bala mga ka-aksyon nga di ba nagsiling siya nga i-review ang ining 4-piece mga beneficiaryos ang 4-piece. So sa interview kay DSSD head or Department of Social Services and Development head Pasita Tero diri sa Bacolod, wala pa sila kuno nakabaton sa memorandum gikan sa DSWD angot sa pagtinlo sang listahan sa mga beneficiaryo sang 4-piece or Pantawid Pamilyang Pilipino program. So suno kay Tero ila pa hulaton ang ipagwa nga guidelines apang ginklaro nga every 5 years man kuno mga ka-aksyon gina-update ang listahan sang mga beneficiaryo. Kag nagapatigayon man sila sa evaluation agud mahibaluan ang status sa mga beneficiaryo kag kung nakalambuot sa 18 anyos sa mga dependent sa beneficiaryo kag kung makasarang na nga pangabuhi. So amo na bala, especially sining hindi kini malikawan mga ka-aksyon niya. 100% sure gid ko ya nga mayara gid ya sang mga hindi man bala karapat dapat nga mga beneficiaryo sang 4-piece. Galing ti lapit sa luwag or kung diin pa sila nga lapit sa kaldero, lapit sa din pa sila nga lapit. So amo na bala mga ka-aksyon, mayara gid ya nga rabataning hindi sila nagakaangay or hindi sila ang tawag sinigani man qualified nga mangin 4-piece beneficiary tigaling kay sila ang galista, so gilista man nilang ila kaugalingon, so amo na or sa iban nga masarangan Manila kay mara iko personally nabalaan gid ha mga ka-aksyon nga sarang gid niya sang iya nga pamilya nga mga ka-aksyon niya nga hindi na mangin kabahin sining 4-piece kay syempre nagaubra man ang iya sining nga bana kag may salakyan pa gani although hindi ilang salakyan pero balagin pahulam sa iya sang iya utod. Kagati, syempre, ang panggasolina, sinaimo na yan. Di naman na iya sang iya pa sang utod mo, di ba? So, man ginagamit niya magkanto sobra, pero beneficiaryo sang 4-piece. Kay leader. Kay siya ang gilista. So, gilista niya iya kagalingon, no? So, amo na bala, tani masolusyonan gid ina. So, kabay pa sa aton bag-o nga DSWD Secretary, kabay pa nga masolusyonan ina nga mga issue mga ka-aksyon kag ang ining benepisyo ang magakadto gidapat sa nagakadapat kag karapat dapat. Nan. So muna kabay pa kay iban ginagamit man nilang ilang mga 4-piece nga mga beneficiary nga makuha sa hindi man maayo sa sugal o kung ano man no? So bisan hindi na mo nakadako sang kantidad gid sina pero dako na ang mabulig sa nagakinahanglan gid, no? So iyan ta sa mga authority tadi bala i-double check ta gina mga ka-aksyon, mas maayos nga hands-on ta kag hindi ta magsalig sa mga kung sino lang nagalista-lista. Ikaw mismo nga leader or head sang kung ano man ikaw mismo mag-check, no, sang datos agod nga mas maayo nga nga gin-allot sang gobyerno nga budget para sa nagakadapat ang magkadto gid sa iya. So hindi sa kumbisan o lang kay tungod siya ang lapit sa luwag o kung din pa nga lapit siya no? So sige. Kay kag sa iban pagid nga balita lokal, mga ka-aksyon na ginkalipay sang part man sang mga negosyante sa bahin sa mga negosyante ang ining natalana nila nga pag-meeting upod kay Mayor Albi Benitez sa Hulyo 13 ni mga ka-aksyon. So, Miyerkules sina nga adlaw. So, ginpahayag ni MBCCI Chief Executive Frank Carbon nga sa Hulyo 13 or Miyerkules mayara sila sang patigayonon nga pagsinapol upod sa alkalde sang syudad sang Bacolod. Kaga nagplastar sila sang 12 ka mga agenda mga ka-aksyon nga ila pagaistoryahan. So, suno kay Carbon, lakip diri,
amo ang mga issue angot sa maintenance sang peace and order diri sa syudad, improvement sa kapasidad sang mga fire department, Metro Bacolod Development Plan, pagpasanyog sa serbisyo sang mga utilities, drainage kag flood control plan, digitalization services sa naglain-lain nga mga departamento, codification o kon pag-review sa mga ordinansa, konsultasyon sa mga naglain-lain nga sektor, angot sa programa, pag-align sa mga kasuguan kag regulasyon sa Bacolod, sa probinsya sa Negros kag sa probinsya sa Negros Occidental kag sa Bugos nga rehiyon, lakip na ang road network connectivity. Correct ni mga kaaksyon, no? Isa sa mga dapat istoryahan gid subong sa bago administrasyon ining pag-review sa mga ordinansa nga wala man ginapatuman. So may mga ordinansa Bacolod makibot ka na, ay may amo nagiling ordinansa duway taman nila batyagan sa syudad. So amo na bala mas maigid nga mabatyagan naton ini kay kanugo lang sa ordinansa nga pagpasar way man pulos, no? So amo na ti nagalao man ini nga paagi sa mga dialogo, pamatian sa alkalde ang ilang mga concern kay ilakip ang ilang nga mga prioridad o kon ilakip sa iya mga prioridad kag programa sa palaaboton. So lang tawon tani mga kaaksyon kung ano mga resulta sa ila sini nga pag sinapol kag of course gina pangabay ta man niya kabay pa maka tugas ang positibo nga resulta sa bahin sa mga negosyante manaton. Okay? So, sige. Action Radio Philippine Standard Time, 5:41. Alright, so ma-pause kita na for some commercial breaks mga ka-aksyon kay sa aton pagbalik ato na ahibaloon ang mga balita nagikan of course sa aton nga mga action reporters kag correspondents kag pila man naton ka mga balita national mga ka-aksyon. So sige, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation sa Alright, good morning mga kaaksyon. Happy Sunday sa inyo. Good morning lang kay April Joy B. Gaston. Good morning sa imo April Joy. Kay Mel Hinton Huevos. Jimmy Simpron Yong Jr. Bia Jonathan, good morning pare. Kay Chad Villalba Gacho, good morning man. Billy lang, kapay na yung tanay hato niya monitor kay doga lumbaan na kami. Kaya Billy Albay, Renalyn Mansueto, Toto Balolot, good morning. Bibing Sescar, Olindang, good morning sa imo. Sige. Kag kay Miss Rona Rihida Trava, belated happy birthday sa imo. So birthday niya kahapon. Belated happy birthday Miss Rona. Kaya di na to. Happy birthday ko na sa nanay. Oy, subong naman birthday sa nanay, pero in heaven. Morning kay Tatay Teddy Rihida Sr., kay Mary Grace Crisostomo, Tessie Galon, kag Tita Rebecca Cabrillos, thanks gid. You're welcome, Miss Rona. Kag sa mga nagaupod sa aton sining aga, kay Remar Hicano Haliasgo, good morning. Monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Uy, may aga sa tarang taga Banwas ang La Castellana. Kamusta? Kamudra boka nami isang chimpo sa La Castellana. Basta amo niyo nga dugawlan-ulan, boka nami gid sa nga pagkaon sang ibos dira. Kag may upod nga hot choco lang kuya Kay do galingin-lingin ang ulo ko sa sa mga especially mga kape bala nga instant. So, dapat healthy nga coffee akong ginainom. Char. So, kay Sir Milili Oligo, good morning. Manjo Arnejo, good morning man. April Joy, have a blessed Sunday morning sa imo. Kay Bads Perlado, good morning, happy Sunday sa tanan from MV Sun Road, Yatsuka from Ufunato, Japan. Good morning sa inyo dra sa may especially aton yung mga fellow Filipinos nga subong sa Japan. Good morning. Kay sa diin man nga bahin sa nga kalibutan, maing aga da sa inyo, maing udto, maing gabi or nga oras. Kaya April Joy naga-monitor siya kano via Transistor Radio da sa may purok mahigugma on. Mahigugma on Barangay Tangob. Okay? Philip Isulat, good morning man from Buen Retiro, Talisay. Stay safe and God bless. Stay safe man. Karen
Miraflor, good morning. Jory ni Pomoseno. Eddie Laus, good morning. Upod kinana Isabel, dra sa may Victoria City. Happy Sunday. Miss Jinky Delagdon, good morning Miss Jinky, dra sa may Phoenix, Arizona. Kag of course, tamyawan tang pamilya ni Miss Jinky. Dra sa may Pandanon, DSB, sila ni Kirina, dra si Mama niya Lulit Delagdon, kasi Papa Joe Delagdon niya dra, mga kautura niya dra. Good morning sa inyo tanan. So mas dra pag sila ni Miss Jinky nga lugar kay nakakadto kami dra sa ilang balay sang gin-invite kami nila pag birthday ni tataya. Bo perti man katugnaw mga kaaksyon sa ila dra nga lugar. Kanami man dra mag muni-muni kung aga, na. Kaya Ma'am Vanessa Mayon, Docmat Mayo sa may Rochester, Minnesota. Good morning. Kaya Sir Roberto Gallo and Ma'am Alma Alvarez kag RG Boys sa Las Vegas, Nevada. Good morning sa inyo. So ari na si Miss Jinky ginatamyaw niya si Mr. Beboy or Arthur Jeff Villasor, na kusang Beboy eh. Mr. Arthur Jeff Villasor, good morning. Ma'am Vanessa Mayon, Docmat Mayon, Noel Amar, Alma Uligon, Ana Sinoro, Christine Manalo, Mikey Montilla, MJ Season. Salamat, good. You're welcome, Miss Jinky. Kay Richelle Abela, good morning man sa imo. Kag sa tanan niyo may birthday today, mga kaaksyon, happy birthday. So kabay pa nga ma-enjoy niyo gid ang inyo nga inyo sini nga kaadlawan, mga kaaksyon. Okay? So sige so standby kita anay kay magabalik kita sa hindi gid lang madugay. Standby anay mga kaaksyon ha. Sige. Salamat. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Las 5:49 Action Radio Philippine Standard Time. Kaya sa gihapon, naga-monitor ka mo sa programa Action Reports Sunday Edition. Para nyo alagad Action Dorel Cabato. Kag mga ka-action this time, aton pagkakuha ng report sa aton yung mga action reporters kag correspondents.
diri sa syudad sa Bacolod kag pila ka bahin sang Negros Occidental. Kag kagab igli mga ka-aksyon ha. Si Action Zeal ko naga-monitor subong ipa-update ko karon sa iya ang ining shooting incident nga nagluntad gali ka gabi mga ka-aksyon. So nalipat ko ay na mag-discuss kay Action Zeal pero karon hibaloon tar mga ka-aksyon ang dugang nga detalye kay ko hindi ko magsala ikatatlo na ni sini nga bulan sang Hulyo nga biktima sang shooting incident. So ang iyan nga work maka-aksyon anay construction worker kag 46 anyos ini siya kanagluntad ang shooting incident iya kagabi dra sa may Purok Bulak Barangay Mandalagan syudad sang Bacolod. So initially ang victim ginkilala kay Giovanni Gonzales. Okay? So hibaloon ta na karon ang updates na with Action Zeal Menardo. But anyway, diri kita nay sa aton nga balita sa aton nga mga action reporters. So naunta si Action Eric Magbanwa sa iyang balita nagika naman sa Bacolod City Police Office ka dalan nga nagapalibot sa Central Market amat-amat ginatinluan sa Police Station 1 mga vendors nga nagabaligya kag salakyan nga nagaparking nga nagasakop sa dalan ginadilian. Detalye sa with Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Dorel. Report kay Bacolod City Police Office. Amat-amat na nga napahawan ni Police Major Ramez Sarona, hepe sa Police Station number 1, ang area sa Central Market. Ini matapos sa kabato siya sa report nga daw halos ako pahuna sa mga sidewalk vendors kag mga salakyan nga nagkaparke sa kill sa Central Market ang dalan nga ginagyan sa mga salakyan di pasahero kag pribado. Sunod sa kay Major Ramez Sarona, Action Dorel, duha na kadlaw ang ipatagayon nila nga clearing sa nasambit nga lugar kag bisan paano namat-amat nila pahawan kag wala na sa trapiko nga nagka-create sa lugar matapos amat-amat nila nga napahigad kag nakuha ang mga nagaparking nga salakyan amo man ang nagabaligya nga mga sidewalk vendors sa nasambit nga lugar. Sunod kay Sarona, Action Dorel, ang dalan Katoslao isa sa mga lugar nga masyado kagutok. Worse, 4 na kalinya ang ginaparkingan sa diin duha na lang kasalakyan ang sarang makalabay. Siyang wibis pa na sang hapon namon ginsuguran ang clearing kay makita tamang ginagaw ginutok na gidra sa may Gatoslao side sang Central Market amo to ginpahigad ginamon sila kay di tamang malipod nga ang mga gabaligya kag ang gaparking ara na gid sila sa tunga sang dalan tapos may nabaton kita nga mga reklamo nga amo na ginutok na gid kag ara na sa tunga ikaduha na kaadlaw namon nga clearing then amo na ginayo ko mga gabaligya nga magpahigad sila kag wala na gid magparking sang site sang Central Market kay para malikawan ang pagginutok kag ang isa pag isa ginano ko ang mga ga-parking bala ga 4 na kalinya ang parking amo na makalabay nga salakyan duha na lang kabilog amo nagaginutok din i-clarify ko sa market supervisor or sa city legal kung ginpahanugutan ba gina sila magbaligya sa guwa sang Central Market. Ang Lusuryaga sa bulig man sang bitaw gin amat-amat man namon implement nga wala na magparking diri sa side sang Lusuryaga. Amat-amato lang namon sila kay daw naanda na abi nila mo nga damo ga parking kag damo ga baligya. Pasubong niya nag-adjust naman sila kay adlaw-adlaw lang na namon sila sa way ayo nga magpahigad kung panugutan sila anong oras nga dapat ang duration sa ila pagbaligya dira. Mo ginagin tinguhaan namon amo na gin pangabay ko man sa mga tagniya bala sa business establishment kag sa mga gabaligya dira. Hindi na lang ani sila magparking kag hindi gid sila magbaligya na aran gid sa tunga sa dalan bala. Nakita ko pag ang problema ang mga basura nila tapos gabaligya linakta lang nila. Bali initiative lang anay ni namon although may nabato naman kami nga memorandum pero wala pa gid nagsugod implementar. Amo na na initiative kay para mahagan-hagan ta ang traffic sa area. Gapasalamat man sila sa ginobra ramon kag sa mga volunteers nga nagbalik na limpyo ang area sang Central Market. Police Major Ramez Sarona, hepe sa Police Station number 1 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamo gid salamat Action Eric Magbanwa kag may balita man sa Action Art Tayhupon gikan niya sa Bacolod City Hall. So detalye sini with Action Art Tayhupon. Action Art may aga. Good morning, Action Dorel. Aminado si Dr. Ana Maria Laani Punan, tagpamuno sang CDR Arimo sa siyudad sang Bacolod nga ilagid man ginaekspektar ang posibilidad kapag taas sa kaso sang COVID-19 katulad sang naeksperyensyahan sang pila ka mga lugar sa palibot sang pungsod. Suno kay Punan ini nga sitwasyon ang hindi malikawan bangod sa ginalugan nga mas restriksyon ilabi na ang hindi makontrolar nga pagwa sang publiko.
Dugang panimpurnan, apisar sang 12 ka mga kaso nga na-record sang syudad tinalikdan nga daw ang tanan nga mga individual nga nagpositibo sa virus ang lunsay mga asymptomatic kag ginpaidalom lamang sa home quarantine. Bangod sini nagapilar man si Pornan sa publiko nga kung mahimo hindi gin maghatag sang kumpiyansa kag padayonon lamang ang pagsunod sa safety kag health protocol nga ginapatuman sa mga opisyales kag ahensya sang gobyerno. Tungod increase man ang cases sa iba na lugar, so expected na nila sa ito, especially kita highly urbanized, tapos mga tao nga giho na bakasyon. So expected na siya nga masaka, pero kayo lang, fortunately, ang aton mga cases, mild and kalabanan asymptomatic, tag-ara na sa home quarantine. Mo na nga, hindi kita magkampanting, wala na kita gamas, especially sa damo tao. So continue, Japon, ang dapas sa una ba na? Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo kayong salamat Aksyon Art Tayhupon sa iluhan ta mga balita sa ato naman nga mga aksyon correspondent si Aksyon Roger Gutib, Attorney Junjun Hinito, Cadiz City Comelec Officer, nagpahayag maayo ang turnout sa voter registration sa una nga semana. Detalye with Aksyon Roger Gutib. Aksyon Roger. Yes, Action Dorel sa aton sining nga mga balita. Gikan diriya sa siyudad sa Cadiz sa sining Sunday edition sa pagdulong sa mga report ang Comelec sa siyudad sa Cadiz pagi sa kay Attorney Junjun Hinito, ang Comelec officer, nagapahayag nga ang iya sining obserbasyon nga maayo ang turnout sang una nga semana sa pagparehistro sa mga butante. Kag ang kahapon Sabado nagpatigayon sila sang ila sining satellite registration sa may barangay Cadisbiho na sa region sa iya masubra 200 man ang nakaparehistro. Ang pahayag ni Attorney Junjun Hinito nga ti masubra na 1,000 ang mga nakarehistro sa siyudad sa Cadiz sumugod lang sa tong July 4 hasta kahapon Sabado. Ang atong turnout, every day, madamo ka tao ang kakadto sa opisina para maparehistro. Sa kabilugan ko semana, naka-register kita 1,173 ka new, ka-registrant sa subong semana. Subong lawa sa Cadisbiho kami nag-satellite registration, may 259 mga kami nga naka-register dito. So, pangagdalang gyapon si Attorney Junjun Hinito sa tanan nga mga gusto magparehistro, hindi na magulat pa sa deadline sa Pitsa 23 adlaw man din nga Sabado sa gihapon. Kag sa masunod nga semana sa Sabado, magpatigayon man sila dito sa may barangay BF Costello, isa sa upper barangay sa siyudad sa Cadiz para man sa satellite registration. Pero sa gihapon, ang Lunes, pakadto Sabado gihapon, bukas sa ilang opisina para magbaton. Kasi may mga tao, magyapon niya nga ara, ginabilin sa opisina, magbaton sa naga pa-rehistro para ini sa preparasyon na sa parabuton nga barangay kag SK election. Pero sa iya nga kung hindi gidman madayon ang barangay election kag SK election, mahimo gyapon nga mapuslanon ini nga pagparehistro kay manti ara na sila na register niya sila sa voters list kag makakuha man sila sang certificate of voters nga magamit man last public document o kung pwede man kani ma-present nga daw ID. So sa kay Attorney Junjun Hinito. Report hikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon Report Sunday edition. Ang inyo ka-aksyon, Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo kayong salamat Aksyon Roger sa iluhan naman ang balita nagikan kay Aksyon VJ Apasible, supply sang manok sa La Castellana bastante sa Municipal Agriculturist. Aksyon VJ. Aksyon Dorel sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Mr. John Renelo Gronio, Municipal Agriculturist sa La Castellana, nga stable ang supply sang manok sa merkado. Gindugang Manilo Gronio, Aksyon Dorel, wala sa dalagko nga nagasagod sa broiler, kundi sa backyard gid lamang.
Sa piyak nga bahin ginpahayag man sini nga hindi pa apektado ang sektor sang agrikultura sa nagapadayon nga aktibidad sang bulkan. Bangod ari pa man lang ini sa alert level 1. May pagsinapol na ang lokal nga panguluhan kaupod ang pilag ka mga ahensya agud malikawan ang posible mga epekto sa aktibidad sang bulkan sa agrikultura sang Banwa. Pamatiyanta ang pahayag ni Mr. John Logronio ang La Castellana Agriculture sa La Castellana Agriculture Office. Tungkol sa market sa mga bandaan, may harapan mga supply ng sunset. Ano tapos, wala man kami supply ng supply na data goods ng boiler. Okay. Sir, okay. Sa market siya, mga sakto ba? So far stable pa man, sir? Oo. Para sa Action Balita Sunday Edition, ini si Action VJ Pasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lesais Uno Action Radio, Philippine Standard Time. Madamo nga salamat sa atong mga action reporters kag correspondents sa inyo balita sa siniman nga aga. Sige, sa aton pagbalik mga ka-aksyon, ato naman pag-istoryahan o kung talakayon ang pinakamang balita national kag sa patagman sang entertainment. Magbalik kita pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning. Sa gihapon mga ka-aksyon, dalang gida kay may i-chat ko anay. Good morning kay sino to kagina nabasa ko man. Kay Richelle Abela ay nabasa ko nagina. Terry Baya, good morning sa imo. You're welcome, Miss Jinx. Kay Athea Kimiriman, good morning sa imo. Dara sa may Banwa sang Mursya. Araman si Miss Remya Garcia, maayong aga. May landa nga pagpamati. Kag sa tanan nga naga upod sa aton sa sining aga nga nagahipos-hipos lang. Good morning sa inyo. Kay Dennis Richard Tiboroma sang Banwa sang San Enrique. Good morning sa imo, Dance. Good morning man kay Leo Talaban sang La Castellana. Kag sa nagligad gali nga adlaw, birthday ni Mayor Mai. Ligad niya daw kahapon. Birthday ni Mayor Mai. So belated happy birthday dra kay Mayor Mai sang La Castellana nga naga-enjoy subong sa birthday dra sa Europe. So tot siya subong sa may dito kaniman Milan, Italy. So, enjoy lang that, Mayor. Good morning man sa taga Banwa sa Hinubaan. Kay Kagawadra Rumbines, good morning. Sa Alagad Radio, Alagad Kevin Henry, good morning sa inyo. May landra nga pagpamati man sa inyo. So, sige, kag sa tanan may birthday today, bala. Happy birthday, good, and anniversary. Happy anniversary, kag enjoy your day. So, sige, so wala na gid man sa may iba niya nagapa-greet sa aton. So, standby na lang mga ka-aksyon sa pila pa natin ka mga balita nga pagatalakayon subong nga aga. Standby! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagapat-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nagsagdid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Lasay Stress Action Radio Philippine Standard Time. So, pabalik na dire sa Action Report Sunday edition. Sige pa rin nyo alagad Action Dorel Cabato. Mga ka-action, area literal giniya nga may nanalo na. So yung literal nga may nanalo na kay perte kaswerte mga ka-action. Kay may isa katagdaog sang Grand Lotto 655 jackpot sang loto kagabi. So 401 million pesos malang mga ka-action ang iyan na daogan, no? So, sunod sa report, Ilonggo ni siya blako ng mga ka-action mong. Tiway ta pa nabalaan kung di ni siya dampi, kung di sa Bacolod, tiway kita da. Charot. Pero ako na bala, kabi kaswerte sa iya kapalaran, kaya siya lang gid ang nagaisahanon nga tagdaog. Sining 401,186,804 pesos and 80 centavos. So, amo nang nadaogan ni mga ka-action. Pero of course, may mga tax pa na mga ka-aksyon so pila maklaim niya pero dako mangyapon na. So amo na ang winning combination mga ka-aksyon sang 655 ni nga Grand Lotto ara sa numbers 2, 18, 49, 7, 19 kag 47. Imagine bila mga ka-aksyon. So sa mga naga-maintain dra sa ilang number ulo agwanta lang ana ya kasi maswertehan kamo kag kamo na ang next nga winner. Pero in fairness, kadako nga kwarta na. So, kabay pa nga magamit yung gini sa maayo. Kagmay, isahanon man nga winner, nakakuha sang Lotto 642 jackpot.
nagabalor naman sang 5,940,000 pesos. So ang winning combination naman sang 642 among 27, 18, 26, 13, 0, 2, kag 3 in fairness. So congratulations sa mga nagdalaog sining loto, no? 401 million pesos, kaga 5 million, lapit 6 million pesos ang manadaogan. So, congratulations. Kung magsugat anay, gidman ta sa dalanon. Di syempre, hindi ta makamukilala, kamagdaog. Share makamuda. Share makamuda sa inyo nga blessings. Okay, so, sige. Of course, mga ka-aksyon, na-report bala sa Department of Labor and Employment, mga ka-aksyon, nga may pagtaas na naman sang unemployment rate diri sa pungsod Pilipinas. Nagsaka sa mga 6% sining bulan sang Hunyo. Bulan sang Hunyo. Kay siguro makaksyon tungod ni sa mga fresh graduates naman balati. Yung iba, of course, wala pa man na trabaho. Kag iba, nagapangita pa lang subong sa trabaho. So, may gamay o kung may pagsaka sang 6% sining bulan sang Hunyo ang wala sang trabaho or unemployment rin sa Pilipinas. Sa datos sang Philippine Statistics Authority o PSA, 2.93 million ka mga Filipino ang wala sang trabaho sa katapusan sang Mayo. Mas mataas ini sang 0.3% sa 5.7% nga rate sang Abril, pero mas manubo naman sa 7.7% sa tuong Mayo 2021. So amo na gani tingwaan ginaton mga ka-aksyon nga mag-comply sa ginapatuman sang gobyerno nga mga mga pagsulundan or inibalang panawagan kay again hindi gid man mandatory ang pagpabakuna, pero at least mangin makita mga ka-aksyon, mangin part sa amat-amat nga pag-recover sa economy sang Pilipinas para makabalik naman sa pagtrabaho ang aton iya nga mga pila ka mga ka-aksyon nga nandulaan sang trabaho. Okay? So, sige. Kaga, ini balang issue mga ka-aksyon sa nagligad nga adlaw, ining about bala sa Lakimi, bala mga ka-aksyon nga mga products, labi na ning Pansit Canton. Kaya doon nag-trending isang ligad nga adlaw mga ka-aksyon, kay dito sa ibang niya pungsod, dito sa Malta. Alipat ko ano to kay name. Basta, ining Pansit Canton nga nagikan sa Thailand bla mga ka-aksyon, gina-declare ini nila or ginapa-recall ini nila mga ka-aksyon, ginapakakas sa mga merkado kay may kontaminado kuno sang ethylene oxide. So, diri naman sa aton sa Pilipinas, gindeklarar sa Department of Health kahapon nga balita mga ka-aksyon, Department of Health or DOH, nga hindi kontaminado sang ethylene oxide ang mga Lucky Me instant noodles nga himo diri sa pungsod. So, ginpahayag iyan ni Undersecretary or Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ini ang base sa resulta sang preliminary investigation sang Food and Drug Administration o FDA. So, ginsiguro pa sa opisya nga hindi apektado ang sang report na kontaminado sang mga chemical ang mga instant noodles nga himo sang akong himo diri sa Pilipinas. So madumduman pila ka mga gobyerno sa Europe ang nagpagwa sang health warning sila pumuluyo sa pagkaon sining Lucky Me instant noodles nga may kuno mga ka-aksyon, may ingrediente kuno nga ethylene oxide. So ginpanginwala naman ini sang pila ka mga o kining Lucky Me kaga nga nagabutang sila sa nasambit nga chemical sa ilang instant noodles. Angot pa diri tigin pahayag man ni Verriere nga nagapadayon pa investigasyon asang FDA angot sa issue. So iniblang Pansit Canton makaksyon damo sini nabuligan ng mga college students, especially sa una bala mag thesis bala. Amo na amot ko Pansit Canton lang, especially ang wala bala amot sa kaalam sa paghimo sa ilang nga thesis nan. So amo na amot ko ang ini nga Pansit Canton ako lang maluto para sa inyo. Ay line. So sige, kag sa pila pag naton ka inaampila naton ka mga balita national mga ka-aksyon so far. Mamuman to ang pagpositive sa aton presidente sa COVID-19 syempre man siya pahayag man siya nga nga magapada ng iya communication sa iya nga mga official samtang siya naka quarantine. Kag diri naman kita sa balita showbiz. Kung madumduman yung mga ka-aksyon, di ba si Jody Santa Maria mga ka-aksyon, anay ni siya asawa sang bata man ni Senator Panfilo Lacson nga si
Pampi Lacson. So karon mga ka-aksyon, trending sa social media kay man makita iya sa picture nga nag-attend siya sa baptismal or baptism sang ni Aiwa Moto, check na pagbasa ko no, Aiwa Moto kag Pampi Lacson sa ila bata nga si Caleb Giro. So nag-attend dito si Jody Santa Maria. So damo ang nagamba kay Jody nga ginaano nila si Jody, gina comment nila sa pagka strong woman kag do ka ano gyud bala well mannered kay iba niya kuno yan di na magtambong amo na kay madumduman maka-aksyon si Pampi Lacson kag si Jody Santa Maria. Mayara sila sang bata man mo nga si 30 nga ara man sa ceremony or sa bunyag sining bata subong ni Aiwa Moto kag ni Pampi Lacson. So dito nakita sa post ni actually ni Aiwa nga siling niya thank you Ninang and Nino. Thank you Ninong and Ninang. So we love you. So amo na but silingon nga ato guro si si Jody para mag maninay sining bata ni Aiwa kag ni Pampi nga si Caleb Giro. So madumduman yung mga ka-aksyon ni sila friendship ni sila liwat maka-aksyon, nag-reconcile ni sila si Jody kag si Aiwa sang nagbunag si Aiwa sang ilang bata nga babae or daughter ni Pampi nga si Hirumi Aiko. So dito si Jody nag-reach out sa kay Aiwa kag ti okay ang ilang relationship. Ti mayo man na kay at least maka-aksyon nang okay sila ya. Kati syempre para mangguro sa bata nila nga si si 30 no. So wala sang hatred or any dra nga mga malaing kasakit or balatsagon dara. Ti do ka okay lang man. So si Jody maka-aksyon recently lang siya ni ang nagsikat nga as Dr. Jill bala sa ABS-CBN series nga The Broken Marriage Vow. So grabe sa jam ni upod na si Sue Ramirez. Okay? So sige kag ari mga ka-aksyon no, nag-shock man yung balita kagabi sa mga netizens kay klaro ni Pokwang bala, si Pokwang bala maka-aksyon kundi may bana ni siya nga si Lee O'Brien. So gabi gin-confirm yung maka-aksyon nga nagbulagay na sila. Hindi gali bana, sorry, boyfriend gali kay wala sila makasal. So gin-confirm yung maka-aksyon nga nagbulagay sila sang iya sila nga boyfriend nga si Lee O'Brien. Pero may bata ni sila maka-aksyon nga si Malia or Malia ang pag-pronounce. So last November 2021 pa sila ako nagbulagay kag balit 7 months na sila nga wala nagaupod. Di nag-umpisa ini maka-aksyon actually nga na notisyahan sang mga netizens sang ginisla ni Pokwang ang iya negosyo bala kay may brand name or may pagkaon na siya nga pagkaon kag mga condiments nga ang brand name is Pokli. So amo na ngalan to balik combination abis ang iyang ngalan nga si Pokwang kag si Lee O'Brien. So Pokli. So ginisla niya maka-aksyon sang Mamang Pokwang. So dito ang mga netizens, uy base may something wrong sa ila. Pero wala tuyagin or wala nagpagawa sang any statement si Pokwang. Te sang inilango sang kagabi ilang so nagpagawa siya sang statement. Isiling niya man okay man kuno no third party involved kag pareho man sila kuno nga naga-co-parenting kay Malia or Malia ni mag-pronounce kag siling niya okay man kuno gintapos nila ang ilang relationship. Wala man sila kuno sa mga bitterness pada nga pabati-bati. Kag wala man sang problema sa iya kay kada weekend ato man to kuno iyang ex-boyfriend nga si Lee O'Brien nagabisita sa ilang ang bata. So amo na wala sang problema sa iya. Kag siling ni Pokwang sa iya mga bashers nga nagasiling blang karma ina sa iya, hindi sila dapat hindi sila kuno dapat mag-wish sang bad sa kaangay kay base ang karma magbalik blang mga ka-aksyon. So amo na ati amo gina may mga relationship gid mga nagakatapos mga ka-aksyon no ngati why nablasang nga do hindi na bla kaya i-fix pa ti why tada may mahimo. So sa mga bashers usan yung mga baba nyo dira ka mga sinyo ka mga talom sungad kay. So sige la 6:24 Action Radio Philippine Standard Time. Ma-pause kita na for pila ka commercials maka-aksyon kisa aton pagbalik kuwaon ta sa Action ZL Minardo para na sa iyang mga balita. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Nagabaga-baga ang kapisan.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa Las 6:26 Action Radio Philippine Standard Time. Kag this time aton i-check ang aton nga patrol para na sa iyang mga balita nga natipon sa siliman nga agaw with Action na Zil Menardo. Okay, so ara na sa linya si Action Zil. Action Zil. aksyon na Dorel, naaresto ang tatlo ka individual sa drug buy-bust operation sa City Drug Enforcement Unit mga alas 2:40 sang aga, Hulyo 10, 2023 sa Puro Kapawa, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ginkilala ang mga nadakpan, Sanday Cyril Hipeliago alias Toto Cyril, 49 anyos, sa ginakabiga bilang high-value individual. Julius Londres alias Piuke, 42 anyos, isa man ka high-value individual. Pearly May Panis alias Liming, 30 anyos, isa ka street level individual, kaglunsay residente sa Puro Kapawa, Barangay Punta Taytay, Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Joven Mugato, head sang CDEU, nga sa Hipelago ang anay drug surrendery kay si Londres naman ang nakaagi preso sang tuig sa kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa Republic Act 9165 apang nakagwa sa nga tuig 2021 samtang si Panis naman ang newly identified. Na-recover sa mga suspect ang 20 ka plastic sachet nga ginasuspektuhan shabu, may kabugaton nga 77 gramos kag mayara sa na drug price nga 523,600 pesos. Sa karon yara na hunong ang mga suspect sa Bacolod City Police Station 9. Ang ini nga balita ang ginudulong sa inyo sa Life Extension of Vitamin D3. Ini ang dekalidad na matinlo kag scientifically formulated Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo ginya salamat Action Zil sa balita. Kag antes ako magtakop mga ka-aksyon, good morning lang kay Sir Romo Pasaporte, naga-monitor sa aton subong nga aga. Good morning sa imo Sir Romo, long time no see. Kag happy birthday kay Anay Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia. Happy birthday Mayor Bing. Enjoy your day and God bless you. Okay, so sige kag kay ngagawon tatamyaw ang iban. Dali lang. Terry Baya, always gid siya naga-monitor dira sa may Canlaon City. Uy, may buntag dira sa inyo sa Canlaon City. Jescon Condino, dira naman sa may Barangay Ayungon, La Carlota City. Kay Ray Flores Barrioga, good morning. Miss Ana Sinoro, good morning. Maninoy Michael June P. Season, dira sa imo sa may Chateau Ilis Paranaque, may agaman. Bernadette Lacson, happy birthday Mayor Bing. Okay? Celis John Dexter, good morning. Ricky Soriano, naga-monitor lang ko di sa may barangay Mandalagan. Georgina Subdivision. May aga lang kay Kagawad Imbong Jocampo sang Maaw. Yes, good morning Kagawad Imbong dra sa may Maaw, Bago City. Kag kay Tita Dra Edita, kag Tito Dodoy.
Valero family, good morning sa inyo. Okay, so sige mga ka-aksyon, salamat gid sa inyo pag-upod sa akon sa sininga aga sa programa Action Reports Sunday Edition sa gihapan nyo alagad Action Dorel Cabatu. Stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!